Ang misyon buluhaton sang Ginoo. Ang aton bahin bilang katawhan niya. Amo lang ang pagpakigambit sining pagpanaksi, pagwali, kag pakigambit sa mayong balita, agod nga may kaluwasan ang bilog nga kalibutan. Isa naman kahigayunan ang aton karon mga utod kag mga abyan nga kita magatuon sa ang aton leksyon sa eskwela sa Batika. Ang pagtuon subong. Ginadala ini sa inyo sa Central Philippine Adventist College Church, Media Ministry Department, diri sa Alegria Murcia, Negros, Occidental Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masunson nga host. Kag sa siningation, ako nagapasalamat nga ari ang aton mga resource person, mga mag-asawa. Ang una nga ako nipakilala sa inyo, si Ma'am Joy Oberio Carado. Siya ang aton principal diri sa Central Philippine Adventist College Academy Department, both junior and senior high school. Kag sa tupad niya, ako nipakilala sa inyo naman si Pastor Rafael Carado. Siya ang in charge sang isa sa aton mga professors diri sa Central Philippine Adventist College School of Theology, in charge sa Old Testament Studies, Biblical Languages, Systematic Theology, and Missions nga mga subject. Ma'am Joy, mayong adlaw sa imo. Mayang adlaw man, Pastor. Damo gid nga salamat sa pag-imbitar ni Mudre sa amon. We are very glad that we are part of the Sabbath School Lesson Review. Ang aton nga ginaobra subong amula ang pag-review kag kung ano aton natunan sa aton mga panimalay. Akong ginagreet ang aton nga mga listeners from different parts of the world. You are very much welcome. May God bless us as we're going to review our Sabbath School lesson for this week. Yes, Ma'am Joy. Salamat kid. Pastor Raf, mayong adlaw. Mayong adlaw man sa tanan, kag ako nalipay sa pagtamyaw sa tanan naton nga mga suki sa sining programa, ang pagtuon sa aton leksyon simanal. Yeah. Thank you gid sa inyong mag-asawa. I'm really happy and excited that both of you are with me right now. Kag ako nagapati mga kauturan nga ini sila nga mag-asawa may ikabuga, may inog share, may inog hatag sa aton, labi na sa patpat kag sa pagbahin-bahin sa aton nga leksyon sa sini nga semana. Ma'am Joy and Pastor Raf, ari na kita sa naunang leksyon semana sining aton bag-o nga trimestre, ikatatlo nga trimestre o kung the third quarter of this year 2020 I mean. Ang nagsulat sining aton leksyon amo si Pastor Mark Finley. Siya ang assistant to the president of the General Conference. Ang tigulo sang leksyon naton sa bilog nga trimestre, Making Friends for God, the joy of sharing God's mission. That's why, Pastor Raf, ginimbitar ka ginakon sa sining opening salvo sang aton nga leksyon because this is about mission. Praise And God. then, ikaw ang nagatudlo sa mga subject about mission. Kag I know, sa imo nga doctoral, one day you will become doctor of mission. Kag ako nagpasalamat nga Rika with the inspiration of Ma'am Joy. Apang sa hindi pa kita mga kauturan, magatuon sang nauna nga leksyon naton sining bag-o nga trimestre. Ako na anay tamyawon ang aton nga mga sponsors sining aton media ministry, si mga refendors, Pastor and Dr. Refendor, si Rose and Joel Bantigi, mga Fidehero siblings, mga magulutod, si Jenna, si Sheila, kag si Alex, si Ma'am Merne Castillo,
ang mga Similiano brothers Dindo and Dari, Dr. and Mrs. J.C. Aragon, ang mga mag-ulutod nga mga Trinio, Marlene and Jonathan, Jet and Susan Caro. Akon man ginatamiyaw ang atong mga kauturan dira sa Boracay. Si Brother Solomon Galea kag Mrs. Glomily Galea Jr. Ang ilang mga kabataan si Dodds kag si Sien, Arlie Belladori and family, Cyrus Galea and family, Elmer Gobaton and family, John Mark Belladori and family, Cherry Ann Guerra and family, kag ang aton mga global outreach missionaries, ang 1,000 missionaries nga na-assign dira sa Boracay District, kag ang aton nga mga lay pastors. Pastor and Mrs. Romeo Tumbukon, ang aton district leader dira sa may Boracay District. Akon man ginatamiyaw si PG Alam Mostero sang Hamtik Antiki, Pastor GC and Mrs. Antonio dira sa may Romblon Mission, Pastor Richard Hondonero, Calbayog Adventist Hospital, Pastor Randy Igloso dira sa Salcido, Eastern Samar. Mga utod, hindi kita malipat, ara gyapon kita sa Radyo Bandera kada Biyernes ang gabi alas 7, alas 9, tubtab alas 9:40. Kag akong ginapasalamatan si luwat si Dr. Ramil Oy, upod sa kay Sir Eljan Castaño kag Sir GP Hineroso. Mabatian man kita sa Hope Radio Southern Mindanao sa General Santos City, 95.3 FM kada Sabado sang kaagahon. Kabay pang ang Diyos magapakamayo sa aton. Amen. Sa hindi pa magbasa si Ma'am Carado sang aton sadsaran nga teksto, aton anay iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, Ginoo, salamat gid nga imo naman kami gamiton sa pagsaysay kag sa pagpahat-pahat sang leksyon sa eskwela sa Batika sa sininga simana. Kabay pa nga ang Dios magaupod kang balaan nga espiritu magagamit sa amon sa sinigid nga tiyon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Yes, Ma'am Amen. Joy, ang aton sadsaran nga teksto. Okay, ang aton nga sadsaran nga teksto karon nga semana makita sa 1 Timothy chapter 2 verses 3 and 4. Nagasiling sa diri sa hiligaynon, ini maayo kag kahalamutan ini sa itululok sang Dios nga aton manluluwas. Nga buot nga ang tanan nga mga tawo maluwas kag makadangat sang pagkilala sang kamatuoran. Amen. Yes. Amen and salamat Ma'am Joy. Pastor Raf, ang aton nga introduction sa aton nga leksyon, siling ni Pastor Mark Fenley, mission is primarily God's business or God's work. Ours is just to cooperate. Cooperate. Yes. Ano, Pastor, ang imo madugang dira nga pagpatag sina? Well, sa madalom-dalom nga theology sang mission tungod Yeah. kay medyo ako sa pagtuon ako sa leksyon daw practical lang man Yeah. katama ano ang pagdeal And ni that's correct. Pastor Finley. Mga utod, mission is God's mission. Mm. Gitawag ini nila Missio Dei. In a sense nga ang Dios nga amay amo ang nagpadala sang iyang bugto nga anak, Yeah. Mm. kag ang iyang bugto nga anak kag ang Dios nga amay later on nagpadala man sang balaan nga espiritu. Mm. And in all sense ini in the context of saving humanity. Humanity. Kay sumala pa sa aton sadsaran nga teksto, gusto sang Dios nga ang tanan Maluwas. maluwas kag ini buluhaton sang Dios. Mm. Pero tungod kay kita pakigbahin sa lawas ni Kristo, kita man nagapakigbahin sa buluhaton sang Dios. Pastor. Yes, and that's correct. Yes, Ma'am Joy, may dugang pagkidang idea. Ang nakagwapos ni Pastor sa aton nga lesson, tungod kay
this is not only about God's business, but it shows nga kung sa iba nga mga Diyos mara sa aton nga leksyon, sila ang nag-require sang sacrifice. So, sacrifice for me. Pero ang Ariya, ang kay Kristo, siya ang nag-sacrifice siya kaugalingon para sa ila. Yes. It's more on other-centered. Iya kanami, ma'am, kanami, pastor, sang imong punto, ma'am, kanami, gid. Nga, ang iba niya nga Dios sa ila, tanan niya kakadto. Nga sakripisyo ang mga tao para sa ila. Gapungko lang si Buddha, kagano pa da ang mga Diyos nga iban. But with Christianity, with Christ, it is Christ who came down. Amen. Kag siling ni Pastor Raf, nga business ni bulhaton ni sang Ginoo. Kag kanami sinang idea. Pero mga kauturan, makigbahin kita. And this is our lesson for this quarter. There is a joy of sharing God's mission. Amen. Okay. Now, let's go to lesson 1. Why witness? Nga aman nga magpanaksi kita mga kauturan. Kay ti aton pastorap, aton hambalan bago langgid, nga buluhaton ni sang Ginoo, ti nga nga manaksi kita. Yes, pastor. Can you please draw the first line? Well, the word witness, mga utod, kung makabati ako sang word nga witness, ini nagadulong sa akon sang pag remember sa kinabuhi ni Stephen nga amo ang unang witness, no? Tungod kay ang pulong witness kung imo ini padalman, ini naghalin sa pulong martyrio sa nga Greek and then translate into English as martyr. Martyr. Yeah, Sa aton kanami. pa ang word nga witness, hindi lamang ini nagasugid, Kanami, pero yes. ini nagapakigbahin bisan sa kamatayon ni Kristo, Kamatayon. Pastor. Yeah. Oh. Kag di ko na ato na i-transpose sa aton kaugalingon nga aton man ihatag. Yes. Magpakamarter man kita. Oh, amo na ang word nga witness. Amo na manaksi kita, maglakat kita kay ti naga-deny kita sang aton kaugalingon just simply to share. Meaning to say, Pastor, ang witness, hindi lang sa buluhaton, inabalang maglakat ka, but witness is to live Yeah. a life of Christ Yeah. even until the end sa imong kinabuhi. Yeah. Yes. Yes, Ma'am Joy. And to add with that, ang ginahambal ganyan ni Pastor nga ga kigbahin man kita sa pag-witness because we are part of the family of God. And if you are part of that, you cannot keep silent of what you have. Amen. You cannot, kay ang pag-witness and to help saving other people is about other-centered. So, imugid nga ginapanikamutan nga kung bisan naturally, it will just come out. It is a silent noise. Good news mo, ma'am. No. Ti kun we say good news, ti pariyo bala aton mga kabataan makapasar, kamo nakapasar sa board. Yes, ipabantala tigin nga hey, you cannot prevent somebody nga nakabaton sang good news. May tarpaulin To pa na. share. Oh, may tarpaulin pa na. Oh, ti amo man na siya. We receive good news from God. We receive good tidings from God. Kabudlay sinapunggan nga hindi mo na mapabalo. Bisan ano pa na sang imo hambal sang ginikano nipos lang. Ang mga bata ay sekreto ay manugid nga birthday ko sa bong mo na. Yes. Oh, because nalipay sila. Yes, pastor. Ang word nga witness man, Pastor, is not only present no sa New Testament, present man siya sa Old Testament. In a sense nga, sa una, gina-apply ini sa mga tao, labi na tong panahon nga nagtabok sila sa suba. Pagtabok nila sa suba, nagkuha sila sang bato. Bato. Kag ila inigin patong-patong. Ato nga bato, witness to siya Witness to. kung ano ang nahitabo dira. Yeah. Now, karon Pastor, kung makigbahin kita sa buluhaton ni Kristo, mahimo man kita nga witness sa natabo kay Jesus Christ dito sa Kalbaryo sa cross. Amen. Oh, Amen. That's why amuna may marka. May ang marka. cross. Sang unaya ang mga altar nga ila ginhimo, ila na ibilin dira samtang kapadayon sila. Correct. Ang makaagi dira makasaksi nga ina simbolo sang pagbulig Yes. sang Ginoo sa iyang mga katawhan. Amen. Okay, sa sending election, providing opportunities for salvation. Yes. Ang punto dire isa before I will give Ma'am Carado the opportunity
Nga ang Ginoo nagahambal sa aton, ma'am, pastor, sa nagakanalain nga mga pamagi. Nagahambal siya pinagi sa nature. Oo. Nagahambal man siya pinagi sa mga blessings nga aton mabaton, protection that we receive. And then, nagahambal man siya sa mga kalalataan, labi na gid karon sa COVID-19. We have learned a lot of lessons. Yes, ma'am, may dugang pagid ka. Okay, sa aton nga Sunday nga election pastor, so first nga line pala ang daan, though catching siya katama, kay sling niya, God provides opportunities daily for people everywhere to know Him. As the school principal, amo ni priminti gina-emphasize ko sa mga faculty na especially junior high school. They will be in our hand for 2 years only. Iban gani 1 year, iban gani how many months masinto or ano abi. So every moment of their life, make it as An opportunity. opportunity to capture these young people that they will know God. And one thing more, ang tao nga nakakilala sa Ginoo, bisa ano may tabo siya kinabuhi, hindi sa dali madiskuryo tungod kay kabalo siya nga God is there in bad and in good times. And God will use that, will turn the bitter into a good news. Yep. Ang kanami gid ya, ma'am, no, kay ti kung kaisa bala may mga tendensya ang tao magpalayo kung may mga kalamidad maabot sa ila. Ang sakto kita niya nga even in good or in bad times, we will draw nearer to Jesus. Amen. The same as Job. Yes, Pastor Raf. Well, ang title pa lang nga daan, Pastor, daw kas Speak itself to yeah, itself. yes, nga daw pwede na ma-explain, no? Providing opportunities for salvation. Meaning to say, siling padre sa atong leksyon nga sa libro ni Pablo sa Roma, ginhambal dito nga bisan tuod tanan kita lantaw sang nature, no, nagabasa sang mga characteristics ang Ginoo sa nature, and yet kinanglan nga makabati kita sang special revelation nga na butang diri sa balaan nga kasulatan. Kay ti ang inang nature nabilong na siya sa general revelation, no, sa aton nga pagtuon sa Christian beliefs. So kinanglan gid sugidan ini nga mga tawo kag kinanglan makabati kag pinaagi sa paghimo sini kay ambal pa diri why lang kita nagahimo sang isa ka manami nga pagwitness pero nagahatag kita oportunidad nga ini nga mga tawo maluwas halin sa kamatayon, kay ang tao nga maluwas halin sa kamatayon, ang hindi maluwas halin sa kamatayon, magaresulta ini sang kamatayon nga walay katapusan. Pero sa dira nga siya maka-adawat kag witnessan naton din, may opportunity siya nga makaangkon sang kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Ginatawag na siya pastor siguro nga the best opportunity. Kaya may iban siguro nga bisado ka tanaw sa nature, di yung makuha ang buot sing ganun sa ginoda sa nature. Hindi yagin maintindihan. Yes. Hindi yan mahampan. Sa una, sang gamay pa ko, hindi gina ko malipatan ng isa ka tao na gambal nga may that the meaning of each day is not sitting down always. We have to go and witness, tell to the people. And nakabasa ako pastor sa isa ka libro. Hindi kina ako malipatan ang statement pero nalipat ko sang author kag book na siya. Siling niya, the easiest way to go to hell is not to kill, is not to steal, but to fold your hands and do nothing. Nothing. So sa aton pa, aside from this revelation that God used for the people to be saved, we have to do our part to witness. Kag mayara ko sa idugang pastor sa teksto naton. Yep. Para ni sa mga kaigsunan ha, nga hindi lang gali enough ang pagkamiyembro sa sulod sa iglesia. Okay. Amos 6:1. Yes, go ahead, ma'am. Siling niya, kailo sila nga matawhay sa Sion. Kay woe unto thee who are at ease in Zion. Zion. Kag sila nga malig-on sa bukid sang Samaria. Sa first line pa lang nga daan, when I was second year high school, hindi ko inapipatan, nga anong buot sing ganon sini? Kanang kita bala nga kampante na kay nabaptize ka na sa sa iglesia, yahay ka na. Mayahay ka na. Yahay ka na. But you are woo. Kaluluoy, gali ka. Ano tawag na gani? Kailo. Kailo ka. Kailo ka because you are bringing yourself somewhere that is not going to heaven but somewhere away from God. So, giving the best opportunity is to go and tell the people. Yeah. Not just sit down and listen but tell. Yeah. Amo man na sa sports, ma'am.
once mabaton ka na nga member ka sang team, hindi ka lang kay tapos ka na pungko ka na lang and then pagkabot sang panahon ng hampang ka. No, you have to exercise every day. Amen. You have to ano ni inang control, may self-control pa ka. Hindi ka lang pagusto pagkaon nga muna agud to nga mangin fit ikaw nga maghampang. Yes, sa atong leksyon, Pastor Ralph, may mentionar about Luke 19. Okay. Luke 19 verse 10. Yeah. Verse 10. Ano ni Pastor ang imo nga? Aton basahon sa Luke 19, Yes. no? Verse 10. Ang Biblia nagambal. 19 verse 10. For the Son of Man is come to seek and to save that which was lost. Yes. Okay? Sa James 5, compares it to James 5, 19 to 20. Kung aton man basahon ang James chapter 5. Okay? The sinners from the error of his way shall save a soul from death and shall hide a multitude of sins. Amo to kagay na, Pastor, ang aton nga gin-emphasize bala nga pinaagi sang pag-witness naton bala, maluwas ang tao halin sa kamatayon. Yep. Kay ti ang bayad sang sala, amuman ang kamatayon, Pastor. Yes. Kanami, Pastor, nga ponto. And then, ang isa pa gid ma'am nga ako nakita sa aton nga Sunday election, nga nahimo kita bridge o kon link. Amen. Nga pinaagi sa aton because ining iban nga mga katawan, why nisla kabalo kundi ang dalan mo. That's why kita amo magtudlo sa ila, kay kita ang nakahibalo, we have the relationship with Christ, kita amo ang magtudlo sa ila sang banas. Nga makaabot sila dira sa tiilan ni Kristo. Let's now go to our Monday election. Making Jesus glad sa pagpahamo at pagpalipay sa Ginoo. Yeah. May sa atong eleksyon, may pamangkot dira gani nga, Lord, kamusta na ikaw? How are you? Ti ano ayan ang isabat sang Ginoo? Ay, okay lang ko, pero siguro dugangan na sang Ginoo bawo. Bisan to ako okay, pero hindi ko gid masyado malipayon kay amuni ang kalatabo. May COVID-19, may napatay, may amuni, may nagasuffer, and may mga nailo, may nabiyaan, so forth and on. So, yes, ma'am. Paano naton malipay ang Ginoo despite sang aton nga mga sitwasyon karon sa kalibutan? Yes, Pastor. Karami lang gid sa Ginoo. Kay bisan ano kadako nga trouble sa palibot, there's still a way for him to be happy. Yep. There's a way for us to make him happy. And that is to bring the lost soul to Jesus. Sa una may silingan kami, iya bata mo damo. Isa, bata mo pwede na naman dula iban. Sige, hindi amuso na. Bisan damo bata ko, everyone is precious. Yeah. God has a lot of children around the world, but to find one lost is a precious gift for him, and that would make him happy. Yeah. Tuod ma'am kanami sa imong nga punto. I hope mga kauturan ato na mahangpan. Nga bisan ano kadamo sa imo, madulaan ka sang isa sakit gyapon sa tagipuson. Correct. It's not that easy. Nga bisan tuod may 19 pa nga nabilin, pero everybody is precious. Amo man na ang Biblia nagsiling nga sa isa lang kakalag out of the millions and millions of people, billions throughout the world, may isa lang nga magpalapit kag maghinulsol, ang bilog nga langit is rejoicing. Pastor Ralph. Amen. Si Panaya 3:17, Yes, Pastor. aton mabasa nga ang langit nagakanta Amen. tungod sang isa ka kalag nga aton basahon. Yeah, Pastor. yeah. Go ahead, Pastor. Zacarias Kapitulo 3, versikulo 17. Si Panayagro. Zipanaya. Zipanaya. Sorry. Di na Sometimes tatapos. sa kapangita, Yes. Pastor, Sige, miyara ko sige. sang punto nga Okay, idugang yes, gamay. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ara siya sa spiritual, sa school naman, sa amon nga level. Mga bata nga pagsulod sa klase daw makita mo nga daw mahulog gini daw hindi gini kapasar. Kag amunis la ang klase sa mga bata paso nga ginatutukan gid sa mga teachers.
kag kung makapasar, makagraduate, ang amon nga kasing-kasing gahibi sa Kalipay. Sa Kalipay. Last year, the other graduation, halos kami tanang nga mga teachers nagibigid kay nga naman ang estudyante nga grabe nga maglisod gid, but he did his best also nga nakagraduate kag kanami gid. Kag you are a part of that success. Amen. Yes. Oo. Kaya ti, kung wala mo sila ginbuligan, wala ni sila kapasar. Kaya ti, ang ilang ang ilang struggle is not enough Yes. nga makapasar sila unless buligan sila. Yeah, kag ang main point pa the pastor is, diba when Jesus came here on earth, He does not only focus to the good ones, but to the lost. Yeah. So sa classroom, the focus of the teachers, not only for the advanced, but more on the struggled Yeah, ones. the struggling. Oh, yeah, okay. Yes, Pastor, go ahead. Si Sa Panaya. Panayat, Kapitulo 3, versikulo 17, siling sang Biblia, The Lord thy God in the midst of thee is mighty. He will save. He will rejoice over thee with joy. He will rest in His love. He will joy over thee with singing. Yeah. So ari ang nagakalanta, no, ang mga anghel kag ang tibuok langit sa isa ka kalag nga Kalag. makit-an nga nadula kag ina pastor resulta sang pagwitness again sang mga tao sa mga katawhan sang Dios. Hindi naton ma-value ang John 3:16. Inabalang, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Kung wala sang Genesis, story of Genesis. Kaya ang story of Genesis, Pastor, is a story of Adam and Eve nga nadula. No? Ang pamangkot, ano ang nadula sa ila? Ano ang nadula sa ila? So sa amon nga pag-study, Pastor, ang sabat sini is Matthew 6:33. Ang nadula, ang righteousness, kag ang kingdom. Who is Jesus Christ? Okay. Kanami, Okay. Pastor. Yeah, go ahead. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Ini bala, Pastor, nga teksto, nagahambal nga kita ang magita, ukon ang Diyos ang nagapangita sa aton. Contrast bala ini sa teksto nga, you have not chosen me, but I have chosen you. Yes. Okay? Well, ini Pastor, masabat later on sa aton nga kapitulo, pero ang buta kong singanon diri, no, nga ang nadula sa aton, okay, ang aton pagkamatarong, kag ang gingharian nga amo si Jesus Christ. Yeah. Kag ina, siya ang nagkari, kag para makit-an naton ini. Yeah. No, amo na bala? Kaya hindi kita kasaka sa babaw Hindi mo. naton ini siya mo manaog. Yes, no? Pastor, hindi naton ini makit-an unless ang Dios amo ang manaog halin sa langit Yeah. kag magkadto diri. Yeah. Now sometimes tungod kay ang gospel is kinanglan siya i-contextualize, no? Hindi man pwede nga makadto diri ang mga Hebrew kay ti Hebrew ang lingwahe sang balaan nga kasulatan. So kinanglan ang mga tao nga parehas man sa aton lingwahe, amo man ang gamiton sang Dios para maabot kag mapangita niya Ang mga kay lost. kung makit-an na ini, okay, sumala sa Biblia, ang langit magakalipay gid tungod sa imong pagpartisipar, Pastor. Kanami, Amen. Pastor, no? Kag balik kita, Pastor, sa Eden, ang Ginoo among nangita sila, hindi kay si Adan kag si Eva nga tapos nila pagpakasala. Amo ang nangita kag nagsiling, God, sorry lang. Yes. No, ang Ginoo amo ang nag-take sang unang step to look for them. Yes, the same as the prodigal son, kaya itong leksyon, nag-aambal man prodigal son sa Monday, nga ang tatay nalipay pagbalik sang bata, sang prodigal son. Nga ang tanan nga the best, nga iya nga gin-preparar, ginhatag iya sa iya nga bata. Tuesday, growing in by giving. Yes, ma'am. Kanami, gisindi nga Mira ko leksyon. sa idugang sa piyak. Yes, yes. Ang kayong looking for somebody bala nga nawala do sa klase mo. Kami yung mga teacher daan kung sino bagsak pangitaon ni Pangitaon. condensa kag balik diri para Oo. makapasar ka. So it's always about the lost do not know that they are lost, so you have to look for them. Yes, and that's correct. You have to look for them. Yeah. Okay? Yes, ma'am. Sa Tuesday,
growing by giving. Ano ni ang punto dre ma'am kanami man sini nga punto dre? Ang ganahan ko din, Pastor, sa growing by giving, it talks about do not be stagnant. Okay. Nakitaan ko, I'm sorry gida kay teacher ako mo sa teacher view gid. Ang ganahan ko siguro, ang pinaka-namin nga profession is teaching. Teaching. Why you never stop growing. Yep. You really have to study, Study. especially when there's a very challenging student in the class, nga do i-measure niya imo nga wisdom. Yep. Mga ano kagid, ma-study kagid sa insakto. So, one thing is, if you are a friend with Jesus, you cannot afford to stop studying about Him. You can afford to be stagnant, but to know more and more because God is somebody nga hindi ka makaubusan sang knowledge samtang ikaw nagatuon sa iya. Yeah. Katulad ma'am sang Dead Sea. Okay. Yeah. Nga ang Dead Sea, ang tanan nga nagasulod sa iya, ang River Jordan, Yes. nga sulod dira sa Dead Sea. Ang Dead Sea wala nagapagwa. Wala. Ara lang dira. That's why wala da sang isda, wala da sa mga living organism nga mabuhi kay ang iyang nga tendency, ang iyang karakter is just simply receiving. Receiving. Wala siya naga-flow ay sa nagahatag. Yes. So no living creature is living in that Dead Sea. Yes, Exactly. Pastor. Stagnant, no? Stagnant. Stagnant siya. So ari diri pastor nagapamatuod sa aton nga ang aton pagkakristohanon no isa ini ka progreso. Yep. Progressive. Yep. Hindi ni siya absolute, no? But rather nagagrow, nagatubo. Kag ang leksyon gid naton diri pastor nagahambal gid sa akon nga in order for you nga magtubo ikaw kinahanglan mag-participate ikaw sa pag-witness. Amen. Okay, kay the more you participate sa pag-witness, the more nga mapahatan kag makapalapit ka man kay Jesus Christ. Kay siling pa diri ni Mrs. White, okay, sa dira nga ikaw nagapartisipar sa buluhaton sa Ginoo, nagatubo ikaw dira sa karakter sang Dios. Namo ni ang kanami pastor kung nagahimo ikaw sang buluhaton, you cannot afford, you know. Hindi ka man ka-afford ba? Hindi ka magtuon. Nga hindi ka mag-tinarong. Magtinarong. And Hindi that's ka- correct. Oo. So blessing in disguise na, Pastor. Nga, kita may ara, kita kaladlawan sa simbahan na to, nga PPP. Okay, pungko, pamati, patuyo, pauli. 4-piece. No, 4-piece. So, kung amo na, hindi kita mag-grow. But if we participate and share, that's the way we will grow. Yes. Wala na gid kita panahon. Yeah. Faithfulness to Christ's command. Ang isa di ka namin nga ako nakita, ma'am, sa sining election, Pastor, sa Wednesday, amo ang word nga commitment. Amen. May ara nga kaladlawan nga istorya. Nagsiling ang manok sa baka kapadayaw ang manok. Kami nga mga manok nagahatag pagkaon sa kuan pinagi samon nga itlog. Siling sang baka. Kamuya gani pag itlog nyo ara buhi pa kamo. Pero kami ang amon kaugalingon amo ang amon ginahatag. Okay. So ang punto dira is committed ang mga baka to give everything, including their lives, just for the sake of the people to live. Yes, ma'am. Yes, Pastor. Ginasiling diri sa aton nga Wednesday, God is passionate about saving people. It's not about only His mission, but amo na sa teaching man, teaching is not just a profession, but it's a mission and a passion. If you do mission because you are kanang ginasweldohan ka, siguro do delikado na. God knows the heart. Yeah. When you say commitment, I remember my brother, naglima niya siya around 10 years. Ang ibang gahambal ng untat ka na, negosyo na lang, but siling niya, this is my commitment to the Lord. Kwaon ako kag sa hindi, I will never stop do this work because this is my passion and my mission. My mission and my commitment. Yes. Yes, ang atong leksyon nagahambal man nga there is
nothing more important to God than saving souls. Amen. Kay ti ang bilog nga langit ginpadalay ang iabugtong nga anak para lang maluwas. So importante gid ya. Pastor, may Doon na lang ko sa Webis, Pastor. Yeah, kaya yes, nata go sa ahead. oras. Okay na. Motivated by love, Oo. ang witness or ang mission. No? Mga utod, ako nibalik sa akon introduction kagaina nga ang mission or ang buluhaton naton hindi ini aton pero ini buluhaton sang Dios. Kag ang pagpartisipar naton sini sa buluhaton sang Dios ini nagapundar, okay? Nakapundar sa gugma naton sa Dios. Meaning ang gugma naton sa Dios amo ang rason nga ang kita nagapartisipar. Why kita nagapartisipar? Kay para nga higugmaon kita sang Dios. Amen. Okay? Pero nagapartisipar kita tungod kay nagahigugma kita sang Dios. Yep. Kay kung amo ina ang aton ginahimo, wala sing kakapoy sa paghimo sang buluhaton sang Dios. Amen. Pero kung ang aton paghimo motivated gani nga para ikaw palanggaon sang Dios, para ikaw maluwas, tak-an ikaw sang Para ikaw bayaran. pag-witness, yes, para masweldohan ka, okay? Matak-an ikaw, kag later on, you will like the Dead Sea. Yeah. Before I will give Ma'am Joy sa iyang last word, ang mga Ilonggo, kita nga mga Ilonggo, may ara kita nga balak o kon binalaybay nga nagasiling pito ka bukid akon ginlakbay. Liyon kag tigre akon kaaway, hindi ko balihon ang akon kabudlay, basta makita ko lang larawan mo inday. Amen. Grabe. Pito ka bukid lakbayon niya, liyon kag tigre. Ano ang nagmotivate siya? Love. Gugma. Amen. Nga hindi mabayran, hindi matumbasan sang ano pang nga mga motivation. Yes, ma'am. Yes, last Pastor. word. It's the same kung bisa ano man kalisod sa imo trabaho, sa workplace, let's say sa application ta. If you love what you're doing, Yeah. simple lang katama. Simple lang kayo. Hindi sa lisod po kung bisan ano ka sayon, kung hindi mo gani love ang imo ginaobra, dugalokdo ka sang isa ka Yeah. drum nga tubig. Yeah. And also, Pastor, like, i-share ko lang ha, we were din sa Catis for 5 years. Mag-check sa mga bata, push them to go to church. Ang iban gareklamo nga gina-check gid. That's because aside from you are not spiritually matured, because spiritually matured people do not need somebody to push them to go to Yes, church. and that's correct. And also to teach them how to love God. That going to church is because they love God. Yep. Mga kauturan, kabay pa nga ang amon nga nahatag ni Ma'am Joy kag ni Pastor Raf, nakahatag motivation sa aton sa pagpakigbahin. Again, ang buluhaton sang misyon iya sang Dios. Ang aton niya nga buhaton is just to share sang aton na baton man sa iya. Kay kung may nabaton kita sa iya, hindi kita kapugong nga hindi manaton ipahibalo sa iman. Ang Dios magapakamayo sa aton. Akon pangabayon si Pastor Rav sa pagduko sa aton mga ulo. Mga pangamuyo kita, amay namon nga langit nun, yara ikaw sa kitasan sa mga langit. Nagapasalamat gid kami Ginoo sa tanan nga mga pagtulunan nga amon natun-an sa sini nga adlaw kabay pa amay. Ang tanan nga mga butang nga ini maghatag sa amon sing motivation sa pagpartisipar pagid sa imo nga buluhaton. Kabay pa madamo pagid nga mga kalag ang amon na ma-witness kag sila man makakita sa kay Jesus Christ nga amo ang pagkamatarong kag amo ang gingharian nga ari diri sa lupa. Salamat gid Ginoo sa tanan nga kaalam nga imong gipahulam sa amon. Panalangin ang tanan nga nagapamati sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.